Hindi na komportable kag perwisyo na sa adlaw-adlaw nga pagsinarayo para sa mga residente sang Zone 4 Barangay Hibawan, Mandurriao, Iloilo City ang tubig baha nga halos isa na kabulan nga wala nagasubside. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Gina Hava, residente sang nasambit nga lugar, ginpahayag sini nga tubtob sa tuhod ang level sang tubig baha nga tuman kahigko. May mga puloy-an na nga ginsulob sang tubig sa riin, isa ka pamilya ang napilitan nga mag-evacuate. Dugang paniya perwisyo ilabi na sa mga katigulangan, kabataan kag mga estudyante ang adlaw-adlaw nga sitwasyon sa diin kinahanglanon nga mag-ubog sa baha nga gara kabalakan nga magresulta sa balatian. Nahibaluan nga ini ang gikan sa nag-awas nga irrigation canal sa ilaman mismo nga barangay kag ang tubig ang gikan sa upstream area kaangay na gid lamang sang banwa sang Pavia, Amuman, San Miguel. Nagapanawagan ini sa mga opisyales sang barangay kag sa city government nga hatagan sang long-term solution ang ila problema. Yari ang kabahin sang pahayag ni Gina Hava. O ang isa diri ka balay o nag-evacuate na gani sila kay tungod nga way na sila igdaan kay nalubog na gid sang tubig sulod nila balay. O timay lang karon kung may ila mo man din magabaha man sila gani o sang San Otto nagpasaka lang da sila sa ila kwarto para may igdaan sila pero subong wala da sila nag-evacuate kay gamay na lang gid kag magsulod naman sa ila kwartong tubig. Pero kami bulig kung sino man ang makabulig sa amon da sa aton nga city government. Subong pa lang gani no nga hindi gid tanto kapektado sang bagyo ang ini nga area kon hindi man mo nakabaskog ang ulan mga ka K5 amo na ni ang level sang ila sini nga tubig baha nga ginaproblemahan diri sa karon. Gapanawagan sila sa mga opisyales sang barangay kag ang city government nga masolusyonan ang ila sini nga problema at least no mangin mabalik sa normal ang ila sini nga pagsinarayo diri sa may barangay Hibawan Sur, Mandurriao, Iloilo City. Balita gikan diri sa syudad sang Iloilo. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. X Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.